Yes sir, no, mayong hapon sa tanan nga mga pumuluyo sa mga probinsya, especially sa mga pumuluyo sa Cuarto District. So subok, this is the milestone for the 4th District, the people of 4th District. This is the start of a genuine change, genuine transformation for the people of the 4th District. We submit ourselves together with retired Colonel Sinuela para magserbisyo sa lain naman ng pamagi. We serve in the Philippine National Police for more than 2 decades. So sa naman no, sa pag-maintenance ng peace and order. But right now, iba naman yung pagserbisyo na gusto sa namon ibalik sa pumuluyo ang pagsalig nila. So kapasalamat kita po, no? This is the time nga mag-uilo kita as part sa amon partido nga programa nga sa amon nga ginatitugan nga United as One. Kay makita naton nga this is the first time for the history of the 4th District nga ang tanan nga opposition nag-unite to join me, to join Colonel Sinuela para sa pagbago, ang matutuod nga pagbago nga dugay na sa pumulo sa 4th Distrito nga pangayo kay ang among serbisyo, no, ini ang serbisyo nga may ang mga pumuluyo may katuan, no, may dalaganan, may kung kinahanglan nila ang among presensya arakyan kay napamatutuan na ina sa arak kami sa Philippine National Police. There are a lot of mga programa kami nga dapat naton katagan atensyon sa Cuarto Distrito. The first naton is to ang aton nga pag kinahanglan kay since naglibot kita since February subong nga tuig nagakadto kita not only sa Banwa but directly to the barangay and even the city. Makita naton ang problema sa kabarangayan kaya kinahanglan ang immediate action, no, which need immediate action just like the infrastructure development, the medical assistance, the medical care assistance nga dapat naton nga pasanyugon. Especially ang ecotourism. Damo pa no ang sustainable naton nga pag hiwat sa sports development, school facilities. The most important kaya nga problema adlaw nga nakita ko ang mga nagapangayo sa ngapon sa ulig, no, ang number 1 yan ang medical assistance kay mga pumuluyo kasala-sala kung din katuan kay wala sing opisina ang congressman for so long at tayo in the 4th District katalang-talang ang mga pumuluyo kung din magagasto. So it's time subong sa akong programa kung kaluyan kita nga tanan nga banwa pagabutangan naton sa opisina sa congressman para within dira sa ilang barangay hindi na sila magkanto kung din pa may kantuhan na sila pagabutang kita sa aton nga tao dira nga immediately kung may pangayuan sila may kantuhan sila they can take immediately action na mahatagan sila sa solusyon sila. So before pa lang no birigid ako ginamba ko na ang amon pagasuportara ng amon konsensyo sa amon grupo sa Cuarto Distrito. We will support Congressman Boboy Tupan. Rest assured we will have full support sa iya. Muna ang konsensyo sa grupo sa